yan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh Jimmy pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. After permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abibi kung magtunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay ang mga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami ko kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay message ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang. Eh, may pigado tas kay ano ko sila. Pandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isa na lang ako sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang Pasko na, 116 días na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta ang aton mga kauturan dire sa siyudad sang Bacolod? Bangon na kamo, oy madmadron, may opisina, may klase pa karon nga adlaw. Kamusta mga merkado naton? Kamusta ang mga jeepney de pasahero, taxi driver? Kamusta mga tricycle driver? Karon nga kaagahon. Kamusta mga presyo sa merkado? Ang aton mga utod, gapangumpra na kaagahon. Ang Libertad sigurado ako, puno na sang manog pangumpra kay kalabanan sini mga negosyante, mga karinderya, kagang iban kakalit man nga makapadulong sa merkado temprano, balik pauli, luto pamahaw para sa ilang mga estudyante plus para sa naga-opisina. Aber, pasiplatan tanay makadali ang aton patrol sa ila sini Observation Report. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action na Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang larag beach mga dadanon diri sa siyudad sang Bacolod. Undan taon tati halos ang pabilugan Action Fred pasa, no? Ang dalanon from east to dula. Patrol. Subong action na, Fred. Sige. Go ahead. Sumayo gadula-dula bisan ganing aton na signal sa BMX action na, Fred. Hindi gid kita ka sulod, no? Kagina pa ni pero duga running lang man. But anyway, action na, Fred, no? Ang sang nasilingtan na subong ang patrol ari sa may dalan sang Araneta. This time, makitang taman aksyon na, Fred, no? Mabasa gidya ang dalanon sa syudad sang Bacolod, especially sa dalan sang Araneta. Pero nakitaan na ang pipila naton ka mga kauturan nga amat-amat sa pagpanilhig this time sa ila sinitag sa ka mga area of responsibility. Agad damlag pa makitanta katinlo, no? Sang dalanon diri sa syudad sang Bacolod sa piyak sini nga basa ang dalanon. Ginalantaw ta ang aton sining kalangitan, ginapalibutan gyapon Action Fred sang manipis nga galom pero may mga portions ang bituon gapakita naman, no? Unlike gabi
hasta mga alas 10, alas 11 ga ulan sa gihapon action na Fred, pero this time halos way nagidman ulan, although ang effect is sini basa ang dalanon. Sa ato sila mga sa biso nato no nga extra gid nga paghalong sa pagdala sang ila sining mga salakyan bangod basta gani basa ang dalanon di sigurado gani danlog no ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod ang patrol passing through sa area sang Hernais section Fred di going naman kita sini sa Libertad, although may nakita na kita sa pipila ka mga sakyan di pasahe ang nagabiyahe na sining aga ang ibang reaction na Fred alin sa area sang barangay Mandalagan going sa area sang barangay Bata Dulong ang atong sining mga kauturan going naman sa area sang Libertad Public Market kay kabalo kita nga Libertad Public Market tag sa kakagahon isa ini ka mga makabig tabla aksyon na Fred nga busy kay temprano pa nga naglakat para naman kahit paano makapamalaklon para naman of course no sa ila sining mga estudyanteng temprano pa magpadulong sa eskwelahan dapat makakaon na medyo mainit-init gid no especially ining makahigop sang sabaw nga mainit-init pagid action na Fred. Ang mga tricycles kalabanan diri parking sa may area sang Hernais ang ibang diri mga pribado nga mga salakyan ang salakyan halin sa area sang barangay Mansidingan may diri man ga labay sa Hernais section na Fredo and ang ibang diri man ga labay especially sa may barangay Singkang Airport action na Fred nga mga salakyan di pasahe halos ang damo mga nanabisari ng mga salakyan ari diri na parking sa may area naman sa Libertad bukas naman ganyo ang ining mga parkingan man sa going ka sa Central Negros especially in parkingan mga iyasang mga minibus collection na Fred diri aga parking sa may area sang Libertad especially ning daal ko nga ginasiling balaksyon na Fred ari diri na sila ga parking sa sininga-tinion going La Castellana going sa may area sang La Quirota diri man sila ga parking action na Fred no so sa karon action na Fred matabat naman sa pag-plastar sang ila sininga mga baligya karon ba kay maka para pamangkot man kita sa presyo naman sa mga autanan of course sa may bagsakan na area action na Fred. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga puno sang yerba. Kape nga makapuno. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero 25 na. Anano ang inyo pamahaw na? Nakaluto na kamo, aber gios-gios na para nga hindi malit ang aton mga estudyante, pati kamo nga naga-opisina. Kinalan aga pa makapangumbra na. Nami blabugtaw kung kaagahon nagapagsik ang imo lawas. Kinanglan aga pa, kay kung aga kapag abugtaw, kadamo sang matrabaho mo sa sulod sang balay. Halin sa merkado,
pagpauli, makapanilhig ka pa, makapanglampaso ka pa, makapaninlo ka pa, kung may hulugasan, tanan-tanan, matrabaho mo. Pag-abot alas 6 karon, impas na, tapos na ang tanan nga trabaho. Ang mga estudyante pagbutaw maligo makaon diretso sa bulutuan hindi malate. Amo na ya kon nagaatipan ka sa sulod sang inyo puluyan. Anong manamit nga pamahaw karong nga aga ako ya kon ako pasugtan gali ang kabataan daw hindi kauyon sinining ginat-an nga gabi bla nga may suso. Kanamit lips tulipon mo ang suso sa pagkananam. Labi na gid kon daw ang gata kul kumplito gid sa pagkanamit. Pagkatapos prito kabla ni blang bangros ining bunles nga bangros pritohon mo tapos tigi-tigi gawa sa kananam. Hindi mo pag ipakwa ang himbes kay ang himbes kon prituhon mo sa gatigi-tigi ay sa pagkananam ginasawsaw ko na iya sa sinamakan mamutangan mo kalamunding bala kag pusan mo 3 ka bilog o 4 ka kutitot na para magkangkahang siya sa pagkanamit. Gapanagunton ang laway mo sa pamahaw karon nga kagahon. Labi na gate ko nang sir bago lang tapos maligo gatampi lang tuwalya sa pagkanamit. Makalilingaw ang pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Kamusta na nga aton mga tagpalamati kamusta? Di sinudang una sa linyada si Milili Uligo gid ang una sa linyada. Gindas na ni Rochelle Evangelista. Good morning. Monitor kami dia sa barangay 14 sa Dawes upod ang asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Morning sa inyo nga mag-asawa. Kay Montiliano Jure, mayong agaman, subong man, tamyaw ya si Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montisa, siling ni Milili Uligo. Si Arlan Magbanwa, ara na siya. Si Melvin Piñapel, si Manju Arnijo, ara naman na. Liyog ko tamyaw kuno kay Diana Villanueva, sang Hisusa Heights, Estipania. Good morning lang kay Utay Benedicto. Liyog ko tamyaw kay Dr. kag Madam Star Vanessa. May lang pagmonitor sa Minnesota, USA. Kay Noel Perido, mayong aga, panamyaw halin sa British Virgin Islands. Bao, sa British Virgin Islands siya. Nagamonitor regards ko no sa pamilya Perido. Ano ni siya ni paring Joel Perido? Kay Ross Misula Negrido Habibe. Si Castro Celestial Romel Gallego Magnabe Erickson, Sinilong Bisahan Francis Glintan. Kabay pang gusto lang pagbasa ko sa mga ngalan. Kay Doy Arthur, good morning. Tamyaw ko no pamilya Dison, Dihada Family. Okay. Kay Ede Ricaport, OTTG. Ede, good morning. Kamusta? Kay Silver Ezekiel, mayong aga lang ka-monitor halin sa Saudi. God bless. Kamustang Saudi? Kay Ruby Argente de la Luna, morning. Monitor kami dia. Lubik ni Kagrubi de la Luna. Sige, good morning. Happy birthday ko no. Kay Danish Yuson, halin kay Milili Oligo. Ba, sinil ni realista ara siya. Mayong agi niya kapita. Ba, puto ang pares kag pandesal. Always na monitor sa Aksyon Radio. Good morning, Desdaloma. Kay Lanar Bibol Kima, morning, monitor kami dia sa Purok 3 Barangay Nagase, La Carlota. Si Jubal Trinidad Araman, si Margarito Salandron Urukay, panamyasa kung bata aga pa nagbutaw kay maeskwela sa Kabagtasan, gamonitor kami di. Tamyaw ko pamilya Urukay kag Castro. Si Anghila Gayon Dato Castillo, araman siya, gamonitor sa radyo. Tamyaw ko bata ko sa Berot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno.
John Castillo sa EE International Company sa Batangas. Good morning kuno sa batch 76 siling ni Jocelyn Salanga. Kay Art at Tandoy, good morning, monitor kami dia sa Sinda Panggulayan sa Maaw. Monitor, greetings lang kay Walter kuno. Salvasyon kag kasin ko nga gwapa. Si Salvasyon sa Barangay 9, siling ni Nilne Realista gwapa gidya. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Mimes Morales Bautista, Luisana Barangay Maaw. Kay Jubal Trinidad Arasya. Kay Roby Argente de la Luna. Tamyaw kay Tito GC Puentes. Kay masunggod man sa karon kung hindi tamyawon gasunggod gidya. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, gabulog taon na ni sila. Stoto Raul Alibuga, gani galadlad na pamahaw yes dalomo. Kay Roy Marino, kay pare Remias Arroyo. Dira kay Joseng Tupas, sa Purok Babinulogon 2, Barangay Sumaga, bugtaw gid sa kuno. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago. Kamusta ka buda? Grasa Dilag Pamilya sa Sumag, Bilmunti Pamilya sa Purok Riverside. Si Marlon kag Lagrimas Reyes. Classmate ko Efren Pumpirada. Kag Nets Alarcon, nagabugtaw man kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Oy, ang libre gali. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende,
Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Kang sang panahon ang habagat amo gihapon ang nagaapekto sa western section sang Central kag Southern Luzon. Forecast naton diri sa Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sa habagat kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan na bagat na nakatungdan pakad na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Pero medyo pulo pa andam suno sa pag-asa ang bagyo sa Guasang Par mahimo magasulod karon nga adlaw o buwas man kag kon makasulod ini siya sa pungsod sang Pilipinas tawgon sa sangalan nga si Inday. So, ekstra nga paghalong, subong pa lang, medyo preparar na ang ara sa mga nalupyakan nga lugar, malapit sa kasubaan, ang aton mga utod nga ara sa may madamo nga kakahuyan, ang ginabaha, ulo ekstra nga paghalong na. Kay ginsiding na sa pag-asa nga posible magasulod sa aton Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga ara sa Sagwa. Baw, si Inday gid ang ngalan niya.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Abner Estrabon, good morning, gapangapi monitor di sa Binalbagan. Sige madaog daog ka kuno. Grabe ba sila niya. Basi kaluyan kag magabutan. Alex Montisa, good morning. May lang pagmonitor. Sige. Kay Salvador Tanalion, good morning. Bao kape native plus tamyaw ko lang bata ko. Sophia Angel Tanalion, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Kay Aileen Flores, good morning man. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Patamya Hosto Family John kag Rokita Mutoy Ricardo kag Rosalinda Santiago sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Mary Patricio Pedro, good morning. Tamyaw ko pamilya Pedro, Sangpurok, Curbada, Pontevedra, Negros Occidental. Good morning sa inyo. May lang pagmonitor tagsagid kaaga. Kamusta da si Philip Bilyesa sang Murcia? Si pare Kinit Babundugay, wala kami kitanay ba? Kay Marvin si kay John Hidalgo sa Malapla, si pare Erning Hurilyaya gabugtaw na ni. Si Richard Kagtoto Bino sa Barangay 4. Si pareng Istoy Querido, kamusta? Ga-walking ka na? Bango na! Kagbag walking para mapagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapasisipar ka na.
ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Kaya mo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kay pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas. Si Virginita Cabarles sang St. Vincent Allies, syudad sa Bacolod, nakabutan kakapon sa programa ni Action Rex Kantong. May tob-tob ka alas 12 karon sa ugto. Lakat dia, patiyog di Rolita, para sa dia. Kag si Margarita Aguado, sang Masinadyahon, Barangay 12, Syudad sa Bacolod, nalawagan ka sa programa ni Aksyon Wilma Sugaton, kahapon. Tob-tob alas 12 karon, hulaton ka namon dia. Lakat na di. Ay sus, ma-enjoy kagid pagpatiyog mo sang Rolita, wala pasumong. May bitbiton kagid. Gusto ka magpasan isaksako bugas? Gusto mo silpon? Gusto mo 1,000? Pagpatiyog mo ya, ara dayon. Gusto mo grocery? Ara ya. Wala ya siling may pagpatiyog mo. Uy, kanugon. Wala gid. Wala ya. Pagpatiyog mo, may dalon kagid puli. Sige na, karina. Hulaton ka na mondre sa waragwagan para mag-enjoy ka. Patiyog sang Rolita diri ka dakop kadaog ka Rolita promo sang Aksyon Radio. Okay na? Imos na kamo mga alas 9 tapos nga kabataan makaeskwela na tapos wala ka na obra sa lod sa balay, rikta dayon dia. Kag pagpauli mo, enjoy ka
kay sigurado may bit-biton ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Siling ni Toto Alex Muntisa niya kapita bingka. Kapi barako ba sa Kadlaon Bio sa Kuware. Sige, morning da sa imo. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Kay Mercy Flores, tanan nga listener kuno sa Aksyon Radio More Power. Salamat gid. May lang nga pagmonitora. Mayo nga pag upod-upod sa aton. Kay Jonathan Renaxi, morning. Shout out pamilya Iskaner sa Purok Dural Ogni, Barangay Mailumbago. Sige, Tagabago. Kay Lorna Tabaha Habagat, good morning man sa Kabangkalan City ni Saya. Si Barani ni Rico, morning. Tamyaw ya si Bukay, aming of si Magingking Perez Konsing Baran, dira sa Sitio Pait, La Carlota City. Basi Crisilda Balindis Iman Arasya, good morning. Good morning man. Si Star Mayo ba nagamonitor sa live sa ila siniklinika? Sige. Sang Tuesday afternoon, ano ni ko no? Opda? Mainit, super magi. No, hindi ko makats ang imo siligin padala. Kay Hinida Ordonez, good morning lang. May lang pagtabid-tabid. Kamusta kamo karon nga kaagahon? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayan. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight,
Tito Candila. Sa ngaton kapulisan, pamilya sa napatay nga nagasakay sa motorsiklo na kig-ariglo sa driver sang tricycle. Pamilya sa napatay ginatagan financial assistance. Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Bagmanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Wala madayon ang plano ng papatayuan ni Limuel Lumawag, 25 anyos soltero, pumunuyo sa Purok Sambag, Barangay Madaragan, Siyudad sa Bacolod. Ini patapos maaksidente ang motorsiklo nga ginasakyan nga nagresulta siya sa kamatayon. Si Lumawag, Action Fred, ang nag-oobra bilang empleyado sa Nunayco nga nagsidente sa Domingo sang Kagahon sa Lacson Street at Bangam sang Hans Motor sakop sa Barangay Madaragan, Siyudad sa Bacolod. Iya nabangguhan, Action Fred, ang tricycle ni Mark Anthony Disukatan, 32 anyos soltero, kag pumunuyo naman sa Purok Yansyon, Barangay 18, Siyudad sa Bacolod. Si Disukatan ang masugat kuntani siya sa hinablos ka nag-obra sa call center sa matabo ang aksidente. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala, traffic investigator sa Police Station number 3, may kadasigon ang dalaga ni Lumawag, rason nga nagpilogit ang sidecar sa tricycle ni Disukatan. Nagatabangay Axel Fred kahapon sang aga, si Disukatan, kagamay ni Lumawag, dala ang papangayo sa pasensya sa natabo nga aksidente. Nag-execute naman sa affidavit of non-interest ang amay ni Lumawag, karaghatag naman sa financial assistance si Disukatan. Nahimo sila sang affidavit of non-interest, yung pirmahan ng amay. Dayon nga ito pa way pakabalik kay din pa subscribe pa sa bugado. Kaya hinako man siyang amay nga ang mga nagkakot. Sir, pag-uwaran ng driver, sir, kagapon, may way man sila ang driver, sir, na dala lang na sa nakita mo sila sitwasyon nga bata, kung mga isarang may sala. May magkabasol, kaibigan ko na no. Nga pag-uwaran, sir, may sala. Ang sir, please close na niya mo. Anong daraga sa karigluhanan nila, sir? Nga, may way mo siya nangayo, way mo siya nangayo kung ano. Pero kanina, naging daw ang piyaka parte sa iyang sobre. Way ang takabalo kung ano tungkol siyang sobre. Nagpasalamat man na naman yan, tapos na sa buling damon. Nagpasensya sila. Nagpasensya na sila. Nagpangayo ay sila pasensya sa kilita sa pamilya. So, sir, close case na, sir? Oo, close case na. Police Staff Sergeant Richard Di Maala, traffic investigator sa Police Station number 3, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbarman nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Si Julpa Caritatibo ara siya muning kuno kay Rolando Kulot Caritatibo Bindol family si Paria Jojo Makilan Marichichi Pagsugiron Makilan si Wilboy Bandukilio Nora Bandukilio Dindin Monteflor sa Barangay Robles La Castillana kay Georgia Gargasiran good morning kuno sa tanan nga Bacolod non kay Roland Guarino monitor kami niya sa Paglaom Village Boy Kagnining Guarino tamyaw ko mga Chikiting Mayisya Mabirik Mara Mayra Sky Ken Kag Lucas kay Mela Plante good morning man si Michelle Sayo Gimiroy ara siya ba Sister Mayo correct sa imo pagbasa aksyon peda Norwegian ina nga hambalanon ba Norwegian gali ito suspwerte ho ay ano ti kuno mainit kag mapilit ang lawas sa kainit bala diri sa Rochester, Minnesota ay gali man mainit da subong sa amon di ka bulubagyo bala kayo si Mungkal Torilla good morning sa Binalbagan kay Carminso Siason Biboso tamyaw ko da si Duday Mando Ilsa Milba kag Madera Store Jumil Siason pamilya sang Abuanan kay Ismino Robles muni nga pangapita sige ba Nana Elizabeth Robles kuno may ara pa sa mga tinaga ba si Jinke de Alagdo na rin siya muni kuno kay Arthur Jeff Villasor Tarmayo Doc Matmayo Noel Amar Alma Uligan Mikey Montilia good morning tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto halin sa Arizona USA. Kay Sinika Mahilom da good morning Morning kuno kay Perla Dalida kag Dodge Dalida. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Ang oxygen nga ara sa Dr. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pero kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Para nga kay siling ko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Aber, dire kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 22-34. Una nga bula resulta 22 kag 34. Second Draw 8-11. Ikadwa nga bula resulta 8 kag 11. Third draw, 32-36. Ikatatlo nga bula, resulta 32 kag 36. Aber, rekta kita. Yari na ang Luto Result. Ang resulta sang luto, 3. So una kita, 6
Ang jackpot, 37,580,523. Ang jackpot, 37,580,523. Ari ang kombinasyon in any order, 4, 36, 13, 42, 30, 21. Resulta sang 6 por 2, 4, 36, 13, 42, 30 kag 21. Sa ilo kita, 6 por 9, jackpot 58,760,114. Ang jackpot 58,760,114. Ari ang kombinasyon in any order, 41, 42, 18, 31, 17, 10. Resulta sang 6 por 9, 41, 42, 18, 31, 17, kag 10. Sa ilo kita, 658. Ang jackpot, 56,313,035. Ang jackpot, 56,313,035. Ari ang kombinasyon in any order, 24, 16, 35, 12, 23, 22. Ang kombinasyon sang 658, 24, 16, 35, 12, 23 kag 22. Action Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Dira kay Rodney Ismaya Morning. Tamyaw kano kay Mac Lawrence Tukar, bata ni Erne Tukar sa Hacienda Antulanga, Isabela. Kay Billy Albay, good morning. Kay Rose Marie Balues, sa mga pamilya Balues, good morning. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning kuno kay May Laptante. Sa Oliveros family, dira sa Mandalagan, sa Proxantol, good morning man. May lang nga pagmonitor, pamilya Balues sa Isabela kuno. Kay Inday Blasa, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Rina Bisiti Makiling, morning. Oh, sige. Kananay gamay kag Tatay Burdig, gapamati sa Sitio Hunob, Barangay Isyo, Banwa sang Kawayan. Ba si Imbong Jukampo kag Kapbito sa Maaw, ara sila gaupod sa aton. Morning kuno kay tita ko sa Tinungan sa Isabela, si Annabel Balues. Ba, si Inday Annabel, kamusta ka da sa Tinungan? Kay GR Takalinar Agire, morning monitor lang kami dia sa Angola, West Africa. Tamyaw ko Agire family sa Barangay Gis, Magtiayon. Baga monitor sa West Africa. Kamusta da? Kay GR Takalinar Agire. Kay Rumeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talabani, Mamaylan, good morning. Kay Ana Di Sales, monitor ko niya sa Curbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Kay Robbie Martinez, naga-monitor man. Kay Christine Minyes Villalobos, muni sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedito, mga miyembro sang ARB. Ba, salamat gid. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Balita Espesyal! Dirita Action Boys, atin sini nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi, naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Trangkaso. Ano man?
Gaman sila gura. Cold water ka prevent sa cold? Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, init sang lawas kun action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko mo. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka tayo duban paper, hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nyo ito na. Kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kaya kung tiil ang una mabason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan mo lang kung di may heat. Gulpi lang Nasa naman sa... natin ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold. Basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise nga iban nga ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. amo na. Ako nung ara lang Very content May to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pag gabi ko no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Kuwatro na. Baw, ini mga manunudlo ni. Sang una, sang panahon naton, kung daw bitinon ang
buhok mo kag lusion ka sa hita, daw wala lang kaso. So una, istikta itong mga manunudlo mo sa timpo namon. Wala pa to kasuhay. Subong ya, pitkon mo lang lunggan sang estudyante tapos kagid. Kay iakusar kagid. Kaya nag-viral naman no, ang pagpanakit sa duwa ka estudyante sa Kalinga. Imbestigaro naman sang DepEd. Ang akon bala kon disiplina man lang. Dapat itagaan taman jutay nga pasunaid. Ay kung ikaw manunudlo, hindi ka magugtas mo na yung tagkurintang estudyante mo, maginahod kag hindi mamate. Di kundi kisa pangutos ka man natural. Pero hindi lang pagpataman. Hinablang disiplina lang. Ang gising-gisingan niya medyo sa una. Dumduman ko gina mo. May stroke kami sa una. Nga kanamit ko maglose sa ita mo. Gaitom ko niyang sa una wala man niya mo. Ang disiplina kung kaisa, maayo man. Para hindi lang matamaan bla. Nga daw ang kabataan niya daw magbatyagi hanuton mo da tudo o habuyon mo da sang eraser kagiban pa. Di kabudlay naman na. Nga magbulokol ulo sa kabataan. Pero kung disiplina lang, ako sugot ako. Hindi lang sobra. Kaya kung sobra naman, kundi hindi naman amo. Ginawa man ganina sa katipan sa ginikanan niya. Sa gamay pa, ginahabulan niya na para hindi makagat sang lamok kag langaw. Pagkatapos kastiguhon mo lang. Kundi daw hindi amo. Pero kung disiplina lang nga husto, ako upod ko da. Kay malain naman na kung ikaw manunudlo nga hindi ka kadisiplina sa kabataan. Amot silingon kung magsininggit na kabalinaway, hipsan mo lang, kay nadlo kay mo nga iakusar ka, hindi naman na amo. Paano na karon magtadlong ang kabataan? Amo na blakon ako sa manunudlo, antes magsugod ng klase, patawag kong ginikanan, kung naman piti man, habalaw mo ginikanan na, nga may disiplina. Amo lang ning klase disiplina, nga hindi man tuman gibala, nga hindi masarangan sa kabataan, para kabalong ginikanan. Nga kung magreklamo ang bata, nga linusi siya, okay lang. Di ko na ko ginikanan, kung ako amay abe, pagpuli sa bata, nya tay guripat ko to sang manunudlo. Di kundi ikaw amay niya, sala mo na kay Rito Bado, kag salawayon ka. Amo na bla? Hindi lang mataman. Kaya kung mataman naman ang ginikanan, ma-react naman Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dira kay Vergara Jeronimo, ga monitor adlaw-adlaw. Kay Erlinda Perez kag kay Andes Perez, Camila Lakbanes sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Balia Dulid. Kay Melinda Dimeren, good morning. Kay Elvira Hilogo, kay Kurt Nathaniel Dilatori, good morning. Monitor ko diya sa Purok Dulunan, Yasinda Guba, Central Maaw. Kay Mila Plante, tamyaw ko si April Mendoza, hosto, good morning. Kay Nong Bungbong Pilar sa Barangay Balabag, good morning man. Kay Roger Burgos, tamyaw ya si Winnie Giray Burgos, sang Biscom Compound Kapihan, ni Lolita Binyas sang Paglaom, Binalbagan. Standard Time, las 5:28 na. Pasudlon tanang report sa Bacolod City Hall. Bitaw, nagsumiter sang traffic plan sa organizer sang Mascara Festival. Balita City Hall. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. May action Fred, subong nga si Bana magasumiter ng Bacolod Traffic Authority Office ang inasining traffic plan sa Yuhong Bacolod Foundation para sa Mascara Festival 2022. Ginpahayag ni Police Major John G. Liba ang pamuno sang bitaw. Nalakip action Fred sa traffic plan ang rerouting scheme kag road closure para sa kahiwatan. Suno kay Liba, kinahanglan pa ini nga maprubahan sa sanggol ng paglungsod antes nga mapatuman kag makapatigayon sang kapini sa kasimana nga
public advisory. Base Action Fred, sa pinakauli nga impormasyon halin sa organizer, pati gayunon ang Mascara Olympics so kung mga sport events sa Oktubre 1 tubtob 16, Mascara Trade Show sa Oktubre 16 tubtob 19, kag Mascara Cultural kag culminating activities sa Oktubre 19 tubtob 23. Hopefully masubmit aton sa Mascara Foundation and they can forward to Sanggunian para ma-issuean sa nagakaigo nga resolution kag aton dayon nga mapahayag sa publiko. Nabatian si Police Major Junji Liba ang pamuno sang bitaw. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon sa mga coffee lovers dira pero health conscious, mag-switch na kita sa Life Extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Sa kada sachet sang Life Extension Coffee Mix nga aton ginainom. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachet, Siyempre, hindi man natin pagkalimtan ng Life wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Philippine Standard Time, las 5:31 na. Bao kung lakakadto si Presidente Bongbong Marcos sa Indonesia, wala mabukaran liwat ang kaso ba? Ni Mary Jane Biloso. Tulotan dugon ta na. Sa ikadwa nga hutong, sa ngaton pagpangalagad alas 6:30, karon mag-ulo adlaw. Kay Rachel Aberia, good morning. Ari lang kami sa barangay Samura sa Pontevedra. Kay Katiber, good morning. Si Rosemary Baluis, ara siya. Nagagwa yangalan. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Yasmin Roldan Rabilio, mayong aga. May lang nga pagmonitor. Kay Stila Pahilangga Cesar, good morning. Kamusta kamuda? Kay Marialyn Bilar Hakolbe Lombo, good morning. Sa mga bata ni Mario Balues kuno sa Isabela, labi na kay Bimar Balues, kag mga bata ya. Sige. Kay Anika Vergara, good morning kay Eduardo Vergara, sang Batuan, Valladolid, kag sa Pamilya Vergara. Ba si Elizabeth Gamala. Elizabeth, good morning. Bago lang sa Kalusota. Good morning da sa imo. Bao advance Merry Christmas kuno ha. Tamyaw ya asawa ya si Gina Toribio Panes, kag bata ya si Ila Jean Panes. Sila nga duwa dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Nga tamyaw kamo ni Gamay Tulusa Panes. Sige. Good morning, Lada. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na. Ang report ni Action John, 4 ka mga persona may mandyamento de aresto sa kasong iligal nga pagpanahor, arestado sa siyudad sang Talisay. Detalye sini, upod kay Action John Diaz. Action John. 4 ka mga persona nga may mga warrant of arrest ang gindakop sa Talisay City PNP alas 1:24 sang hapon sang Setyembre 5. The mismo action Fred sa may Barangay Zone 12A sa Ciudad Man sang Talisay. Ining mga nagkradakpan na Musanday Hansel Gigantana, 28 anyos, Melvin Morillo, 47 ang edad, Agustinas Mapit, 64 anyos, kag Paulo Mondragon, 44 ang edad. Pareho ng residente sang Barangay San Antonio 2, Barangay Dos Hermanas sa Ciudad San Talisay. Ining 4 aksyon na Fred ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagpadigayon sang illegal nga panahor o kuno maning anti-gambling law action Fred. Ining warrant of arrest ang gin-issue naman ni Honorable Judge Maria Gisela Janina Sanchez Tan, ang presiding judge ng Municipal Trial Court 6th Judicial Region nga sa Ciudad Man sang Talisay. Inigin papanawag sa itong Setyembre 1, 2022 kag may piyansa nga tag 30,000 ka pesos para man sa temporaryo nga kahilwayan. Ining 4 ka mga persona ang nahunong karon sa custodial facility sang Talisay City
PNP. Sa atong tanan nga mga kaaksyon na sa mahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39 na. Siling ni Toto Georgina, kamusta? Ano gani ngalan sang bagyo? Kung magsulod, ngalan niya si Inday. Kay Russell Gomez, good morning. Kay Aida Alunanda sa Barangay Granada, good morning man. Kay Ritzy Baradiro, kay Ray Flores Barayuga sa Barangay Estepania kuno, good morning da. Kay Jerome Lipana, kay Diding Alohaminto, ara sila, dira kay Ana Sinuro sa La Granja kuno, sa Pilar Compound, good morning. Si Utay Benedicto Pumuluyo sa Barangay San Jose Sipalay, upod sa mga mapisan nga kapitan si Bibing Canilio kuno, good morning. Kay Ragde, kay Idilaos kag Nanay Isabel sang Victorias. Kamusta kamo da? Kamusta da sa kapihan si Munsing Syukon adlaw-adlaw araday, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si Parinji si Sindico, Bibitan, Roger Aguirre arada, si Paricano Rivera gapit pa da. Good morning da. Ang mga minsteda kanay Boy Bala, Dot Sullivan, kay Munet Rojas, Dilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, kay Maral, kay Pareed Jamson, kay Billy Dakid Caro, kay Jimmy Candelario, kay Pulding Hipis, daw mo na dayang present permi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Mabalik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig. So, Philippine Standard Time, las 5:46. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa kung anuman ang... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa, kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba
ikaw. Agay ka, maluoy ka. Hindi siya pagpatya. Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang di ang ilang ang mga bayo, do trapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay iso, hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapi ang piang. Standard time las 5:51 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Dan kita gyapon ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred priso karon sa police station number 3 ining 30 anyos ka lalaki matapos ginserbihan sang mandamiento de arresto kagabi sa Purok Langis, Barangay Banago, diri sa siyudad ng Bacolod. Ining naaresto ang ginkilala kay Ramos Trabucon na sa diin sulok kay Police Captain Armelin Vargas na aresto si Trabucon paagi sa joint operations ng Criminal Investigation Unit sa Bacolod City Police Office kag Police Station number 3 by virtue sang warrant of arrest for the crime sang murder. Now, ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Juby Victoriano Joso sang RTC 6 Branch 49 na pitsahan August 31 of 2022. Din wala sang piyansa para sa iya. Now, dugang pagidari ni Vargas, si Trabucon ang ginakabigman nga number 1 most wanted person station level sa police station number 3. Kag amo ni siya action Fred ang responsable sa pagpatay kay Brian Garrido sadtong June 17 2022 sa Purok Langis, Barangay Banago. Sa karon si Trabucon ang nahulong karon sa custodial facility sang police station number 3. Report sa patrol, ginadulong sa inyo sang
D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na morning da. Kay Efren Joseph Altamera sang Intellicare Bacolod. May lang nga pag-monitora. Kag kay Pipit Ortizo sang Barangay Handumanan. Kay Humalumina, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Balita espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas ko na Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Pula tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral yung bumong puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na. Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala nga kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? That time, las 5:57 na. Muning ko ling ni Rosemary Balues sa mga parinteya sa inigaran sa Lugway kay Lulay loading. Good morning kuno. Kay Nubi Magapanda, muning ga monitor sa Barangay Pandanon. Kay Juan Ogdamen, kay Josephine Gatso kuno ga monitor man. Muning da sa inyo. Kay Marivic Villarante. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.